Arlene, si Action John, sa Action Radyo Bacolod. Yes, mayang hapon sa imo dira no pag mayang hapon sa tagpulamati sang katako sa radio kag ang mga pumuloy nga pamati sa imo programa. Yes, ma'am, si Action John Diaz sa Action Radio. Ma'am Arlene, Yes, I know for sure nga naglabot na ni kaginimuan nyo naman aksyon. Ang case di ba lang sa online nga nag-viral ang reklamo sang isa ka babahi, ma'am. Ano di ma'am ang inyong reaction regarding sa ni ma'am? So far no hindi namin nga nga kakatabo no nga may mga ari naman kita nga insidente nga ginabusuhan naman sang sining taxi driver nga daw to malaksahon malanig katabo sa siyudad sa Bacolod pero daw indicate nga nami nga ma-viral naman kita sini naman nga reported incident. Pero ma'am, ano ang mga plan of action or ginihimo na sa WCPD so far? Kay ti kabalo ko, hindi wala nyo na ginapabayaan basta mo sining mga kaso eh. Yes, actually dyan, ang opisina sang WCPD sa atong investigator on case naghimo naman sang tikang as of now ang preparation sang tanan nga mga pertinent documents nga para ma-file na to kaso ini ang alleged suspect for the case nga pag-abuso naman sang aton nga edad nga pumuloy sa siyudad ng Bacolod. Oo ma'am, no? This is a sensitive case. Amo na tani hopefully mahangpan bala sa atong mga tagpalamati nga ang pulis kag ang media hindi na dali-dali nga pangalanan mo lang ang victim, ang suspect, anong gid ang konkreto nga natabo kay ti sensitive ini siya nga kaso, di ba ma'am? Yes, sa action dyan, no? So, ang aton opisina, guided kita sa principle of confidentiality, no? Amo ni sometimes nga ang aton mga partners nga sa media, nagtawag sa aton but wala kita dahatag dayon sa immediate nga disclosure sang case or pagpublicize dayon since nga ginalantaw naton anay ang isa ka tawag naton na principle confidentiality. So, kasabat kita, so, of course, iginawithheld naman ang tanan. Oo. Pero ma'am, angkot lang ko, ang ining ginatudlo nga suspect na interview na istorya nyo na ma'am or na-identify nyo na? So far, na-identify sa investigator on case natin as a matter of fact, no, gin-guide kita, gin-kooperahan kita sang tag-iya sang ining taxi nga ini. So, isa na nga naka-lead sang investigation naton nga na-identify naton ang suspect. So, ang suspect nun, nasa Gilanon, iya man iya diretso kon ano man kay diretso ya man ang ini magsabat base sa aton nga gina-observe nga Manila doctrine but still identify kita gyapon sang suspect na sang aton nga biktima. Gani man ma'am, buot silingon sinidre ang WCPD ginobra nila within a time frame nga isa lang kaadlaw na kompleto ang mga kinahanglanon ma'am. Yes, so amo na sa action dyan ang tawag naton nga collaborative effort sa kapulisan naton, ang coordination naton of course ang pag-support man sa aton komunidad. So, amo na nga mabudayan kita nga kapulisan without the support sa aton community. So, sa information lang, of course, nagbulig ang tagiya sining taxi ng operator kag na-identify. So, amo gina-appreciate naton kung binuligay ang tanan, madasig ang pagsolbar sa kaso. Pero ma'am, eventually, kung this is dito, ang tagreklamo mag-file sang case, ara na sa ila and kamo na lang ma-assist. Yes, gido. So, sa matter of fact, kung lang taon na itong desidido, undocumented ang tanan, himo kita sang related report, kag tanan, ginapikuran naman, naka-SIRAS case number na. So, ang preparation na lang, kag ang time na lang tanan nga mahimo, nga matinguan, ma-file ang kaso sa madali nga panahon. Ma'am, ikaw giniting expert sa amo sining mga case mong mga yu kami bisi mo advice ma'am. Kay damo irinaway sa online nga nagabaso nga dra kagid nagpungko sa front seat nga nakasuksok kagid short. Ma'am, ang ini nga mga factor ma'am, balasihan gid man para mahimo ang kaangay sining nga mga kaso? No, actually dyan, amo na gani, ako nag-interview man ng isa na itong kapartner nga media, which is ako lang taon na to, ang victim blaming bala, oftentimes kita nag-lecture sa isang gender and development sa itong kapulisan, even sa itong mga partners nga mga sa government, no, ang victim blaming i-avoid ka ni siya. It does not mean, nga, ginatawag nga, nak-short siya, no, iya palda, kagay kapungko sa una, no? So, nabiktima na siya, ma-re-victimize. So, ang support system ang kinanglanta, kundi ng tao nanging komportable sa ginasulob niya, kagti, iya comfortability, but it's not mean kung nubo iya nga palda, nubo iya short, abusuhan ko uton mo siya, so hindi naman naguro insakto. So, i-avoid ka ang natawag nga victim blaming. So, hindi namin na siya nga asahi sa mga pamatasan. Teka, bati ka mga ka-aksyon. Si Ma'am Torindo naghahambal
nga ang victim blaming hindi kidya insakto sa bisan nano nga aspeto. So gaayo babae ka man lalaki untaton taning victim blaming naton nga ginahimo. Pero ma'am, kung amo sini nga case, anong dapat obrahon sang isa ka victim, ma'am? So ang natabo ni no, nakita naton nga nagtinguha man ang biktima naton nga nakakuha ka ni footage no amo nang way nga no nahadlock sa gani nga ti kun ano man himuon sa iya, but I would suggest no kung sa aton nga mga hindi lang sa mga natabo nga ini nga sa bata ni bisan mga legal age sa adult kita no. So ang pagpanakayo naton sa salakyan pili naton safety na ta kagahon kagabihon. So the first siya nga natabo nga napatian ko nga ginkuot ang aton nga pasahero. Now ang masuggest ko kag ang isa sa protection naman nato no, pagsaka nato sa taxi, lantawon ta no klase taxi nga nasakaan ta no klase modelo sa salakyan, kasi technology may camera naton aton nga cellphone. So pwede kita ka picture body number at the same time plate number, ma-observe siguro sa aton nga driver nga ay ngaging picturean. So busing ganon kung may intention sa nga malain hindi na siya maghimo. Anak hindi ka mapungko sa una. Okay. Ako na pamilya mo na ang driver, amay mo, himata mo, pungko ka sa una, friends mo, but stranger na isa, sa likod ka pungko. No, dira ka pungko. And aside from that, kung sagad ni nga aton nga pasahero, may ginagan kita nga police station. No, especially kung kaagahon, kagabihon, nalapi, labay, anay sa police station, ipa-record ang ining taxi, ang sakyan mo. At the same time, mabalaan nila, manote nila. No? At least wala isang opportunity or may opportunity ng himuon niya, ma-identify, ma-locate natin. Kag wala na guro chance nga ang driver mag-abuso pa. Nang himuon. Takagat gasakay kita, may cellphone kita, inform our family. Nagsakay ko na, itay, or manong, sinoda, o friends mo, amo na yun, nasakyan ko din, mapapuli ko. So, paduloon ko sa amo sini, aware ang driver, nagka-communicate ka. So, wala guro sa posible nga ang driver, may imo pagid sang karahasan sa aton nga pasahero. So, posible, posible do amo ning nakita nako, amo ning nakita sa side sa WCPD sa kapulisan nga ti kita mismo. Ahata kita, mangin aware kita anong posible nga matabo. So, hindi mapungko sa una. Ma'am, kung ara kapag ma'am sa sulod sang isa ka amo sini nga senaryo, ang pagbato bala ma'am nga perpetrator or sa suspect like physically nga pagbato gina-advise naton ina or mas wise ang pagimo sang iban nga way, ma'am? So sa mga depende sa sitwasyon action diyan no. Te pa sa ako niya nga ti may puser ko ya ti matapukutok niya no kuno sa kibalo nga pulis ko or sino maarang-arang da nga biya masexy lang tagdo pwede abusuhan, pwede ka bato. But may mga instances, mga sometimes, ma-overpowered ng aton nga pasahero, kulbaan na, hindi na magbato. So magbato naman, siguro sa maisog, nga kurasunan, pwede kita ka bato. Kahit si may bato, kuya. So most probably, ang kakatabo, ang iban way nagabato. Gambal na lang, nagawakli sa kamot ko na, no? Pero hadlock na overpowered sila. Ma'am, lastly, anong advice naton sa tanan regardless of what particular type of crime? Pero ma'am, i-confirm ko lang, ano ni siya nga case ang pwede pasaka kung na moto na tabo, ma'am? So makapasaka gina sa kasong actual lasciviousness, no? Since na minor siya in relation to the Republic Act of 2610. Ma'am, finally, anong advice naton sa tanan nga pumuluyo sa Bacolod, ma'am? Ilabi na from WCPD. Yes, no, kami sa kapulisan, no, nagkapasalig kami nga ang serbisyo namon sa gyapon 24 oras, way kita naga-observe sang holidays, hindi lang sa aton sa WCPD, of course, sa aton nga mga kapulisan tanan. Now, ang amon na ginaapilar, no, kag gina-appreciate, no, tagaan mo kami suporta ang kapulisan kay isang amon nga mga tanan nga pagsulbad sa problema no ara sa pagsuporta sang komunidad no. Rest assured ari lang kami nga maghatag sang serbisyo. Sige, Ma'am Arlene Torindon, pasensya sa disturbo. Good afternoon. Thank you so much. Yes, mayong hapon na action dyan no, kag mayong hapon sa tanan nga tagpalamati sa nga imong programa. Diretso, komprehensibo.